Ang mapisan nga subay. May subay sa duta, gamay lang siya. Ginahakwat niya ang isa ka tipik sang bugas. Nagalakat siya pakadto sa balay. Maisog ang subay, wala siya nagauntat. Madamo pa nga subay ang kaupod niya, nagabinuligay sila tanan. Ang mapisan nga subay, so when we say mapisan, that means like hardworking, and then a subay is an ant. So the hardworking ant. May subay sa duta, when we say may, is there is or there are, so there's an ant on the ground. So duta is like ground or soil. Gamay lang siya, when we say gamay, that means small, so it's only small. Ginhakwat niya ang isa ka tipik sang bugas, so hakwat means like carry. So it's like carrying with it 1 grain of rice. Isa is 1, tipik is like a grain. And then bugas is rice. Nagalakat siya pakadto sa iya balay. So it's like walking pakadto towards the house. Balay is a house. Maisog ang subay. When you say maisog, it's like strong in a way. Not afraid of anyone or anything. Maisog. Wala siya nagauntat. So, untat means to like stop. So, it's not stopping. Wala means no. No or does not. So, it does not stop. Madamo pa nga subay ang kaupod niya. So, there are many other ants who's with him or with her. Nagabinuligay sila tanan. So, they are, buligay is like helping each other. Tanan is like everyone. So, they are helping each other like all of them. Ang mapisan nga subay, may subay sa duta, gamay lang siya, ginahakwat niya ang isa ka tipik sang bugas. Nagalakat siya pakadto sa balay, maisog ang subay, wala siya nagauntat, madamo pa nga subay ang kaupod niya, nagabinuligay sila tanan.